Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Mahalin ako sa barat mong opisina? Grabe ka man kung makapasipala sa akon ba? Do kadako isang nasweldo mo sa akon? Sa 5 ka tuig ko kapag obra diri sa imo, 1,000 lang gintaas ang sweldo ko? Ha! Abi mo wala ako makahibalo? Nga kabit mong sekretarya mo? Masi gusto mo nga makalambot ini sa asawa mo? Ano? Ha! Kabit mo si Cheska? Kagang kapalpakan niya sa nagligan ng transaksyon, ako yung ginapaokpan mo. Maghalin ka na sa tubang ko. Wala ka sang kabalaslan. Wala ako sang kabalaslan sa imo. Tungod ginapangabudayan ko man ang ginasweldo mo sa akon. Ikaw pa ganing may utang sa akon eh. Kag sa amon ng mga empleyado mo. Ginapa-overtime mo kami. Apang wala sang bayad. Idasok na sa sungad mong kwarta mo. Get out! Out! Hoa! Kuwaon ko nga akong mga gamit kamaghalin dari. Ba? Si Cheska? Nakita ko nga gintulok niya ako sa masakit. Sigurado nga nabatian niya ang ginhambal ko sa kirido niya. Madiretso ako sa balay ni Chay Saling
Sugaton ko ng akon mga anak. Karon nga may kwarta na ako, mabuhi ko na sila. Mabayaran ko man ang kwarta nga ginhulam ko kay Chay Saling. Kidason, hatagan ko pag ang dako-dako tungod sa pagbulig niya sa akon. Kag sa pag-atipan niya sa akon mga anak. Ay hala, kadako naman sini katama, Hilda. Kag sa diin ka nakakuha sang kwarta? Paano ka nakaangkon sang kwarta man? Nag-resign ako sa akong trabaho, Chaya. Kag medyo dako ang nakuha ko nga kwarta. Ay, amo gali. Pero sigurado ka bala nga ihatag mo ini sa akon? Basi kun kulangon ka mo nga mag-iloy. Hindi, Chaya. Okay lang. Ati, sige batulon ko ini, Hilda. Mapauli na kita, ma. Mabalik na kita kay Papa. Oo, net-net. Dason, mabalik naman ko sa pag-eskwela, ma. Oo, mabalik ka na sa pag-eskwela. Wow! Yay! Ara! Kaghalin diri, mahapit kita sa ospital para nga makagwa na si Papa ninyo dito. Sa di ka nagkuha sa kwarta, paano mo nabayaran ang bill ko sa ospital? Pati ang aton arkila diri sa balay? Nag-resign na ako Back pay ko ina. Ano? Nag-resign ka sa imo trabaho, day? Oo. Nga doon sa nakibot ka gidhaw. Hindi bala siling mo. Mangita ka sang obra. Ikaw naman ang magbaka-baka para sa pamilya naton. Sige. Buhaton ko ina. Wow! Amoy ni nga ton sudan, ma. Pagkadamo-damo ba? May prito nga manok. May sinabawan nga isda. Kag may mga prutas pa. Amoy nang gusto ninyo, hindi bala? Oo Kag dason. Si Noy, kinbaklan mo masampila kadalag ko nga latas ang gatas? Oo. Para kung gutomon siya, hindi na kinahanglan pa nga maglaghap kita. Paano abi kung maubos ang kwarta niya? Wala pa ako makakita sa obra. Masugod naman kami sini sa wala. Nagapahuway na si Peter sa kwarto namon. Kagako, nagdalikyat diri sa kwarto sang amon mga anak. Mahamuok ng tulog di Noy. Tungod busog siya. Naginbaklan ko siya sang malahalon nga gatas para sa edad niya. Kag sinetnet, nagkakalingaw siya sa paghampang sa munika ginbakal ko sa iya. Maayo. Anay ka bala? Kalitan ko ini Kuhaon kong ako notebook sa bag. Kinahanglan. Matuman ko ng ari sa huna-huna ko. Gusto ko nga magdaog sa loto
Ita ko po notebook Libro na sama? May assignment ka man? Kwan. Wala ini anak excited ka na nga magbalik sa school? Mahimo ka naman iwat sang assignment mo. Oo, ma eh. Dason, gusto ko na nga makita liwat ang mga classmate ko. Kaga mo man ang teacher ko. Kun amo, dapat ka na nga magtulog. Kay buwas, mabalik ka na sa pag-eskwela. Sige ma, matulog na ko. Kung matulugan siya karon, padayunon kong ginabuhat ko. Ginatuyo na ako. Mabalik na ako sa kwarto namon ni Peter. Ba? Ano ato? May nakita akong lalaki nga naglabay. Kay bukas ang kwarto sa mga bata. Nagpadulong siya sa kwarto namon ni Peter. Kung wala na siya nagapula nga bayo, makasilingid ako nga si Peter ato. Apong wala pa ako malipat. Puti ang kamiseta nga ginasuksok ni Peter. Kaya ako mismo naghanda sang suluksoko niya kay ina. Hindi. Pasi kong ginasulod kami sang kawatan. Magwa ko din sa kwarto sa mga bata. Husto, sa akong bag. May ginadala ako pero may nga pusher. Kaganit tinlo ko sa akong mga kuko. Kuhaon ko niya. Amo ning gamiton ko nga pangapin sa kaugalingon ko. Dalo mo ng dulot sini ay. Mahinay lang ako Na, arin ako sa guwasang kwarto namon. Kag makita ko nga bukas ang pertahan sa amon kwarto ni Peter. Apang patayang suga. Apalapit pagid ako Buksan ko sang dako ang puwerta. Apang hinayon ko lang. Na, ara, itulod ko. Natulod ko na sang hinay ang puwerta. Ba? May mayami nga hangin na nagsugata sa akon? Magabian sa dagalinyo sa pagkumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio